Nagadanaw kaglutakon ng eskinita sa Purok Villa Esperanza sa Barangay Tangub, Bacolod City, gireklamo sa One Western Visayas mo. Yaring balita nga itong gintutukan. Tion magtalithi o kun mag-ulan. Nagataas na yon ang tubig labi na sa makitid nga dalan sa Purok Villa Esperanza sa Barangay Tangub. Bangod man sig tukod balay ang mga residente, apektado karon ang mga kanal o kun drainage. Ang mga footwalk na nahamtang sa tunga sa nagaililikit nga balay ang masami ginadanaw. Kung sa bagay kagamay man natin nga budget, permi lang ambal nga ara na ipatakos, wala man. Makapila na inika beses ang nireklamo kay suspended Tangub Puno Barangay Noli Villarosa, apang wala sa gihapon na solusyonan. Budlay sa pagtika kaya ginalikawan, malisgrasya lang mga kabataan na kung mga tigulang man ako. May pila na ka mga residente nga nabalian, bangon nagakadanlog tion maglabay sa lugar. Problema man ang mabaho nga tubig nga nagasupon. Tani, tagaan man din nila pagtamod ang amon nga alagyan, kay damo na din gakadanlog, kung isa nga nagabusog gakadanlog de, may mga tigulang nga galabay gakadanlog. Bisan nga tagiting init, kita nyo man ang sitwasyon sa dalan din namon. Pasalig sang acting Puno Barangay nga tutukan ang reklamo sa mga pumuluyo. May panawagan man ini sa mga barangay kagawad nga nagapamato kuno sadto sa proyekto ni Villarosa, butang nga nahuol ang pila ka rehabilitation works. Itungod sinibla mga balay bla, patindog sila, tason imuon lang nga konkreta, kung isa ang ilaw ba lang nga pader na amo na kisa nagagamay ang alagyan. Nagpasalig man ini nga personal nga kaduan ang sitwasyon sa Villa Esperanza. Mga kapuso, sa inyo mga problema, reklamo kag issue, ipa One Western Visayas mo. Ipadangat pagi sa One Western Visayas Hotline 0921-8267-723 o kung magtawag sa numero 3292110 o kung 434-6528. Pwede man magbilin sa mensahe sa One Western Visayas Facebook page. Upot, Kiril Casillo, Adrian Prietos, One Western Visayas.